Location, General Hodges going to Fort San Pedro. Pero may nakita ko ding restaurant. Try ko bidi magkadto kay daw ginagutom na. Lunchtime na dugay-dugay. Diri ko sa area nga ini nagkadto kay may gin process. Kag nakabatsyag naman sang gutom. Plano ko naman nga manyaga. Nakita ko yung restaurant. Lapit lang gid siya sa dagat. Siguro ang babaw niya sini kitaon gid siya ang Guimaras Island. So try ko diri manyaga kag do kadamo sila gina display nga mga sudan. Talaba lang gid anay ang kaunong ko kag kun ano diri ang giad ko nga sudan. Mara damo sila sa mga sudan kag do tanan manamit Order na lang ko para makasaka na ko sa babaw. Okay, dali lang. Okay, 2 p.m. Okay. So, ano pares ko sa talaba mo? Gusto ko lang makaon talaga. One siguro, ina ba talaga? Barbecue, oo, nara. Sila ka steak na. 25. Doon lang. Dalong ko lang or masaka lang sa babaw? Adam lang. Thank you. Kain mo lang, burger. Ari na ko di sa babaw kag paglapot mo diri amo ginadayon nga view ang makita mo Guimaras Island. Ina diri ang view sa babaw sang resto Guimaras na dira o. Para sa unahan, amo na siya ang Fort San Pedro. Space. Busy na di sila kung lunchtime. Lapit na diri sa City Hall. So, ara. Muna di ang view. Bali, ara ang Fort San Pedro. So, latunta na lang ang order ka. Order na talaba. Welcome to my channel. Nag-barbecue lang to siya. Hi. Hello. Ara, amo lang ning food nga gin-order ko kaya ako lang man isa. May ara pa sila
sabaw nga free. So pakita ko sa inyo ang view while nagkakaon. Tara guys, tapos na takaon pero ang barbecue wala na kaon. Take out na lang kay talaba pa lang okay na. Sapat na. Tapos naman kaon, naog na tabi sa dalong kag magbayad. Diretso ko to ang sa fourth time walking tato kay bago pa lang takakaon. Diri sa kilid sang restaurant sa Dalom, mayari di kadli sila nga ginbutang nga bangko. Pwede kada magpungko-pungko. Lantaw-lantaw sa mananang view. Mapungko-pungko mata di be, testingan taman be kung ano ang feeling, charot. Pero nami di guys siguro especially sa hapon. Damo na di siguro mga ano mo mga nagalagaw-lagaw. Subong niya kay aga ko nagkadto. Hindi ta magdugay lakat-lakat naman to sa Porto. Timing man ang kadto ko diri nga kanami isang chimpo wala init pero lunch time na siya guys. So ari lakat-lakat ko di anay. Tapos pungko-pungko, solo ko lang ang pagpungko diri wala tao. Siyempre gabi pa na din mga tao ga kadto mo. Ay nagataong kaon di sila kag naga tambay-tambay. So ara pakita ko na sa inyo ang view diri sa fourth area. Ina lang anay ang akon vlog for today. Thank you so much for watching.